Nagabot na sa Pilipinas ang dugang pang mga overseas Filipino workers nga naipit sa kinagamo sa Middle East. Sunod sa Department of Migrant Workers, kagabi no benta ka OFWs halin sa United Arab Emirates ang ginabi-abi sa government officials sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Lakip sa mga nakapauli sunod sa ahensya, amo ang 33 ka mga Pinoy nga nag-avail sa repatriation program, samtang ang iba naman amo ang na-stranded sa Dubai bangod sa pag-umpisa sang gyera sang Pebrero 28. Sa pihag nga bahin ginsabat man Department of Migrant Workers Secretary Hans Kakdak ang mga kritisismo nga wala man sang repatriation program kag nagsalo lang ang gobyerno sa Pilipinas sang credit kag nagsugata sa mga nag-aabot. May mga nag-insister man nga ang UAE lamang ang nagbulig agud makapauli ang mga Pinoy. Sunod kay Kakdak, ang bulig nga ginhimo sa host nga United Arab Emirates sa mga Pilipino nga didto sa ila pungsod, ang kabahin sa ila tikang agud nga maproteksyonan ang tanan nga tawo nga yara sa ila jurisdiksyon. Ginpasalig sang ahensya nga maihatag ang gobyerno nga pre-repatriation assistance sa tanan nga nagpauli nga OFW kag financial assistance nga post-repatriation assistance para sa ila. Sa data nga gin-release ang Migrant Workers Department, halin sang Marso 5, nagdangat na sa 399 ka mga OFWs kag 12 ka mga dependents ang nakapauli sa Pilipinas halin sa nag-iibuwalang tensyon sa Middle East sang Pebrero 28. In that situation, it's a national security situation within UAE. And the UAE will act in the interests of all those within its territory in terms of protecting its territory. So, in that situation, it is UAE who takes over and provides all these operations in the national interest of UAE. Yun, ang cardinal rule for our OFWs to abide by host country protocols because the host country is in charge, especially in a situation where it is being militarily attacked. Okay, so that's the first point. Si Secretary Hans Kakdak, samtang ginanunsyo naman sa Department of Foreign Affairs nga na-evacuate na sa Vanna, Turkey ang 11 ka mga Pinoy halin sa Iran. Hiningatikang sa ahensya ang natigayon sa bulig sa mga embahada sa Pilipinas sa Tehran kag sa Ankara. Natala na nga magpauli sa Pilipinas ang mga Pilipino sa masunod nga mga inadlaw.